Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Issues. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Pebrero 27, 2020. Makitaan kag mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. 25 anyos nga lalaki patay matapos gintiro sa barangay Banago. Mag-Iloy naghuaan sang 192,000 pesos nga balor sa ginususpetsohan shabu sa buy-bust operations sa syudad sang Kabankalan. Sa balita nasyonal, pagbalasa sa mga empleyado sang Bureau of Immigration ginpatuman. ABS-CBN nagpasalamat nga ginbaton sang presidente ang ila pagpangayo sang pasaylo. Sa balita international, mga napatay bangod sa COVID-19 naglambot na sa 2,803. Sa sports balita, 2020 Tokyo Olympics madayon hapisal sang pamahog sang COVID-19. Sa balita entertainment, Scarlett Snow Bello ginbuligan ang bag-o kasal nga Sanday Mateo kag Sara Godicelli sa pagpamakal sa mga gamit para sa ila balay. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon
radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Balita una sa aksyon. Lasay sa Nueva Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Patay ang 25 anyos nga si Stephen Graho nga pumuloy sa Puno Katilingban, Barangay Banago, Syudad Sang Bacolod matapos nga gintiro ni Arvin Saison, 34 anyos nga pumuloy sa Puno Kawayan, Barangay Banago, Syudad Sang Bacolod, Kaina Singaga. Gindala sa Corazon Oxin Montelibano Memorial Regional Hospital si Graho apang gindeklarar nga dead on arrival. Si Graho may igo sang luthang sa likod kag naglapos siya dughan kabangdanan sa nga kamatayon. Sa pagpamusisa ni Police Senior Master Sergeant Donnie Garcia, investigador sa Police Station No. 3, ginsugata ni Saison si Graho sa footwalk kag gintiro sang homemade shotgun. Magkaribal ang duwa si sa kababae nga ginatan-awa mo ang rason sang krimen. Sa karo nagapadayon pa ang manhunt operation sang Police Station No. 3 batok sa sospetsado. Nadakpa naman ang mag-iloy sa drug buy-bust operations ng Kabankalan PNP sa Jesusa M. Zayco Street, Barangay 1, Syudad sang Kabankalan sa itong Miyerkules sang hapon. Amo nadakpa ng ginkilala nga Sanday Virgie Hareno, 57 anyos, kag Kendrick Hareno, 21 anyos, kag nagapuyo sa amuman nga lugar. Nakuha sa duha ang 192,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuan shabu, 1,000 ka pesos nga buy-bust money, kag 1 ka bag. Sino kay Lieutenant Colonel Mary Rose Salve Pico, hepe sang Kabankalan PNP, ang mag-iloy ang nadakpa naman sa apang nakagwa lang. Ang mag-iloy nga Hareno ang priso karon sa custodial facilities sang Kabankalan PNP. Sa iban nga balita lokal, nagdegatibo sa pag-usa sa ilegal nga droga ang isa kagatos ka mga bilanggo sang Negros Occidental District Jail kun NODJ matapos gain paidalom kahapon nga adlaw sa random drug test. Sulo kay NODJ Jail Warden Chief Inspector Norberto Misiano, ang mga aktibidad ang ginpangunahan sa mga tapos ang Philippine Drug Enforcement Agency BJMP kag PNP. Sulo kay Misiano tuyo sa ilang ahensya nga mapasiguro nga wala sang bilanggo ang nagausa sang ilegal nga droga kag madula ang naman nga sa ilegal nga aktibidad sa sulod sang mga presohan. Sa iban pa nga balita lokal, nagasalig naman si Negros Occidental Governor Eugenio Lacson nga mas mapasangkad pa ang kampanya sang gobyerno batok sa African Swine Fever kun ASF sa bag-o nga executive order nga iga-issue ni Presidente Rodrigo Duterte. Ini ang ginpahayag ni Lacson sa sinapol nga ginpatawag sang presidente sa Malacanang sa tong Pebrero 25 sa diin siya ang isa man sa mga nagtambong. Sunod kay Lacson, luyag ipasiguro sang presidente nga hindi makalusot sa mga kaprobinsyahan ang ginabiyahe nga baboy, karne kag produkto sini nga kontaminado sang ASF. Dugang pa sang gobernador, ginmando man sang presidente sa mga gintukod nga task force nga dapat i-monitor kag hatagan sang clearance nga hilway sa ASF ang baboy antes ibiyahe sa iban nga lugar. Ginpaandaman man sang presidente ang mga traders kag hog racers nga sirad-an ang ilang negosyo kun madakpan nga nagabaligya sang baboy nga positibo sa ASF. Actually, some provinces were governors of some provinces and mayors of some LGUs were called to Malacanang. And what was common amongst us is that we put a ban on products from, of course, from Luzon and more recently from Mindanao. Kabayan sa pagpahayag ni Governor Eugenio Lacson. Magadihon naman sang Provincial Water Security Roadmap ang gobyernong provinsyal sang Negros Occidental. Kabulig ang nagkalilain nga sektor kag ahensya sang gobyerno para masalbar ang epekto sang krisis sa tubig. Sa unang adlaw sang Negros Water Summit sa Negros First Residences, Syudad Sang Bacolod, ginpahayag ni Summit Director Congressman Jose Francisco Benitez, nabalaka siya nga magalala pa ang mga krisis kung hindi masolusyonan sa labing madali nga panahon. Sa sining nga summit, ginhambala na may issue kag posibleng solusyon sa estado sang tubig sa probinsya. Ini among supply kag kalidad, sanitation kag sewerage sustainability kag water governance. Kabahin man sa summit ang mga opisyal sa Bacolod City Water District nga mo ang may pinakadako nga demand sang tubig. Ang summit ang magapadayon tubtubwas nga adlaw Pebrero 28. I think the idea is to come up with a roadmap and a plan. Ngayon kung may mga kailangan na programs o ordinansya, ara naman ito magwa matani the next 2 days kung ano pagid ang kulang na kailangan himuon. Amo man pamangkot ni Gov Bong, no? Dapat yan ang tingog ni Summit Director Congressman Benitez.
Babakuron pa sang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang pagmonitor sa mga persona nga nag-abot sa probinsya halin sa pungsod nga apektado sa coronavirus disease kon COVID-19, ilabi na ang gikan sa South Korea. Ini matapos ma-record sa South Korea ang pinakadamo nga kaso sang COVID-19 sa Guasan, China. Sunod kay Gobernador Eugenio Salazar, responsibilidad sa mga miyembro sang Barangay Health Emergency Response Team ang pagmonitor hindi lamang sa mga dumuluong kundi pati na sa mga Pilipino nga may travel history abroad. Una nga nagpatuman sang travel ban ang Pilipinas sa mga persona halin sa probinsya sang North Gyeongsang, South Korea. Sa karon 19 na ang nagkalamatay sa COVID-19 sa South Korea kag may masobra 1,000 ka mga kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 15 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hugali ang pag-inom sa DTX 500. Bawal ang DTX 500 ang may 3 anti-diabetic properties sa Charantin nga nagapanubos ang glucose vicin nga nagakontrol sa imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlawang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or check man ang Kalusugan Yan Facebook page. Para naman sa problema sa allergies, ang may tising alkaline nga vitamin C may mataas ini nga antihistamine properties, ginapanubo ang histamine level sa imo lawas para makontrol ang allergies. Sa mga pilis naman nga kadugay mag-ayo kag katol-katol sa panit, magmay na ang alkaline nga vitamin C manami ini sa tanan nga size sang skin diseases. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga nagapanguna nga balita national pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton.
mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kitsa. Una sa aksyon! Lasay sa 20 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginmando ni Immigration Commissioner Jaime Morente ang total revamp o pagbalasa sa mga personnel sa Ninoy Aquino International Airport. Kasunod sang issue sang korupsyon nga ila ginapangantubang. Ginanunsyo ni Morente subong adlaw ang pagbalasa sang tanan nga personnel nga na-assign sa NAIA Terminal 1, 2 kag 3 bilang pagsunod man sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga reshuffling. Sunod kay Morente kalakip sa mga pagbago sa Immigration ng Port Operations Division ng POD deputies kag terminal heads sa tubdob sa counter personnel. Magluwas na lamang sa POD chief nga pagadesisyonan pa sang DOJ. Ginpathag ni Morente tuyo sining nga tikang mapaayong kag ma-upgrade ang performance kag skills ng ilang mga tawo kag bilang tikang man batok sa posible paghimo sang graft and corruption. Inang ginpatuman sang BI kasunod nga ginaimbestigahan sa karon sa ilang mother agency nga DOJ ang ginaligara pastillas scheme nga illegal nga nagapasulod sa mga Chinese national sa Pilipinas kabaylo sang kwarta. Ginpasalamatan naman sa ABS-CBN ang pagbato ni Presidente Rodrigo Duterte sa ila pagpangayo sang pasaylo. Sa ginpagawa nga pahayag sang TV network, makigangot sila sa opisina sang Presidente angot sa paghatag sang donasyon sa isa ka charitable institution matapos ginpahayag ni Duterte nga wala siya sang plano nga batunon ang 2.6 milyones pesos nga refund sang ABS-CBN bangod wala gin-air ang iya campaign material sa tuig 2016 sa presidential elections. Dugang pa sang network padayon sila nga maghahatag sang serbisyo sa mga Pilipino kag mas magadedikar agod mas mangin maayo nga organisasyon. Ginpalayag ni Presidential Spokesman Salvador Panelo nga lahog lamang ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpahayag nga dapat magpili ng mga Pilipino kung luyag nga himuon teritoryo sang Amerika o kung probinsya sang China ang Pilipinas. Ini kon hindi masarangan sang armadong kusog sang pungsod nga magtindog sa kaugalingon matapos ginbasura ang Visiting Forces Agreement o kon VFA sa Amerika. Sulod kay Panelo, general statement lamang ang pahayag sang Presidente kag ginhimo lang reference sang China. Ginpahayag man sini nga wala man sang iban nga kontra ang pungsod kundi ang mga komunista, New People's Army, rebelde nga Muslim hag mga terorista lamang. Sunod pa kay Panelo, lahog lang statement sang Presidente bangod kung hindi masarangan sang Pilipinas nga wala sang bulig sang iban nga pungsod, wala na sang diretso ang gobyerno nga pamunuan pang mga Pinoy kag magpasakop na lamang sa China o kon Amerika. Sa katapusan nga balita national, nanindugan naman si Marinduque Representative Lord Alan Velasco nga ginarespeto niya ang ila kasugtanan ni House Speaker Alan Peter Cayetano angod sa House leadership. Sunod kay Velasco, wala sang kamatuoran nga nagaplano siya sang kudita batok kay Cayetano kag ginagamit pa ang issue sang national budget kag ang prangkisa sang ABS-CBN. Dugang pa malayo ini sa kamatuoran bangod iya sundon ang ginkasugtan nila ni Cayetano. Palayag pa ni Velasco nga wala siya sang plano nga gub-on ang kasugtanan bangod isa siya kalalaki nga may panindugan. Nagapati si Velasco nga pamaagi lamang ini sang iban para matunga ang mga kongresista. Dugang paginhimo lang sang isa ka tawo nga may personal nga interes ang issue sang kudita agod maglapta kag matunga ang mga mamalidha para maapektuhan ang ginaduso nga legislative agenda ni Presidente Rodrigo Duterte. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa Una sa aksyon! Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa detalye na sa Balita International, 32 ka mga panibagong nga kadamuon sa mga nagkalamatay ang na-record sa China bangod sa COVID-19. Bangod diri naglambot na sa 2,747 ang kadamuon sa mga nagkalamatay sa mainland China bangod sa mga virus. Samtang nakarecord naman sa 56 ka mga nagkalamatay sa iban pang pungsod nga apektado sa COVID-19. Kalakip diri sa ang mga lugar sang Iran nga may 19, South Korea 12, Italy 12, Japan 7, lakip na ang 4 gikan sa Diamond Princess kag Hong Kong 2, France 2, Taiwan 1 kag 1 man sa Pilipinas. Sa South Korea naglambot na sa 1,595 ang na-record nga kaso sang COVID-19, mayara naman sang 705 nga kaso sang sa MV Diamond Princess, 172 nga kaso sa iban nga bahin sang Japan, 470 nga kaso sa Italy
Italy kag 139 naman nga kaso sa Iran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports sa balita, badayon ng Tokyo 2020 Olympics sa pesar nga nagapanawagan ng gobyerno sang Japan nga ipaiwayo kon hindi pagdayonon ang mga major events kasunod sang pamahog sang coronavirus disease sa 2019. Sunod kay Tokyo 2020 CEO Toshiro Muto, wala nila na panumduman kag wala sang plano nga hindi pagdayonon ang Olympics. Ginpathag man sini nga ila patigayonon ang Olympics kag Paralympics base sa ilang plano. Pero sunod sa iya, maghimo sila sang desisyon paagi sa pag-review sang kada isa sang kahiwatan. Dugang pa sini nga hindi na makancel ang torch relay nga gintalana nga mag-umpisa sa Marso 26 sa Fukushima, pero ilay patuman ang mga adjustments kung kinahanglanon na. Nagpasiguro man ang organizer nga ila tinguan nga dayonon ang kompetisyon nga hindi magresulta sa paglaptas ng COVID-19. Ang Olympics sa magabukas sa Hulyo 24 samtang Paralympics naman ang mag-umpisa sa Agosto 25. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ato naman nga balita entertainment, matapos ang secret weddings na Sarah Geronimo kag Mateo Godicelli, nakita ng newlywed sa isa ka store, kundi nagapamakal sila sang ila mga gamit para sa ila balay upod kag sa buligman ni Scarlett Snow Bello. Sa Instagram post ni Dr. Vicky Bello, iya ginpost ng video sa mag-asawa nga nagapamakal sa mga glassware kag nagabulig pa sang pili ang iya bata nga si Scarlett. Sa caption sa video, iya ginbutang ang normal husband and wife duties. Sunod kay Bello, ginhamalan siya ni Mateo nga luyag sini nga si Sarah ang mangin happiest woman in the world. Madumduman ang kontrobersyal ang kasal sang duha matapos ginaligar nga wala sang ideya ang iloy ni Sarah nga si Divine nga ginkasal ang iya bata kag ang pagpanumbag ni Mateo sa close insecurity ni Sarah matapos ginaligar among nagpabalo angot sa ila kasal. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32 sa Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Pebrero 27, 2020. Saliwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Day la Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.